komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:07 maing aga Bacolod, Negros Occidental kamalabutan sa aton sining nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini naman sa Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline! Magpangalagad sa inyo las 8 tubtob las 9:15 sining nga adlaw sang Martes. Yari na kita sa Nobyembre 17, 2020. Aksyon Radio! Pahanomdom subong adlaw sa gihapon nagapabilin nga General Community Quarantine o kon GCQ ang syudad sang Bacolod, samtang ang Negros Occidental na naman nagapabilin sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Hotline! Ang inang duha ka mga modification makaksyon sang quarantine diri sa aton naga-remind lang sang ginatawag hugot nga pagpatuman sang health protocol. Aksyon Hotline! Agod nga mas hilway pagid kita sining ginakabalakan kag padayon nga pagpakig-away naton sa indi makita nga virus nga amo si COVID-19. Aksyon Hotline! Kabay pa nga ang pinakasimple nga health protocol hindi naton pabayan, hindi naton pag-ibaliwala ini. Kay amo na ang makabulig sa aton nga makabalik kita sa normal nga sitwasyon sa palaabuton. Aksyon Hotline! Anyway, sa mga utod naton nga naka-plaster na this time sa aton sini nga pagpangalagad, free ka mga mag-text diri sa akon sa 0938-225-5017 and sa aton sini mga viewers dira bisita lang sa comment section. Ibutangan nyo sila nga mga mensahe kay hatagan tagad-karon sang igtalupangod. Aksyon Hotline! Sa nagatutok sa aton live, paki-share lang, paki-likes lang aton silang live dira para mas manginlapnagon pagid ang aton sining pagpangalagad. Aksyon Radio! Ang mga balita nga hatagan aton pagtamo this morning mga kaksyon, ang pagtaas ang presyo sang gatong ari kay daw ka dako gid sini. Aksyon Hotline! Kung kisado hindi naton maintindihan ang utok sang mga kompanya sang gatong kay kun diin pa to nga naga-suffer kita sang natabo nga disaster diri sa pungsod Pilipinas, amo man niya ang pagpasaka nila sa presyo sang gatong. Aksyon Hotline! Kita nyo sitwasyon subong dito sa pila ka parte sang Luzon area nga mga tawo to subong niya wala pagid naka-overcome sa ila sini nga situation, wala pa naka-move on, wala pa gani maka-move in balik sa ila sini nga tagsa kamapuloy-an dito sa area sang Cagayan Valley sa Bicol region kag pila pa ka lugar, pero ang gatong Aksyon Oliver nagapanglalapaw yang presyo kada litro subong aga ho. Aksyon Hotline! Amo ning problema god kamera kita sang may kaugalingon nga utok ang mga kumpanya kag daw hindi ka panghilabot ang gobyerno. Kay imagine mo today ang litro sang gas umulbo kada litro piso kag 5 sentimos. Aksyon Hotline! Hamakon mo na iya nga pagsaka niya aring lala pagido kay ang diesel nga mo ning ginagamit sa aton sini nga mga pasahero nga mga salakyan papubliko ay hamakon mo na nga piso kag 55 centavos
nagahulo hamboy iya sa 2 ka pisos. Action Hotline. Ang kerosene naman niya piso kag 30 centavos. Mao di man mga tagipusoon sini mga oil companies naton man do hindi ko ang ilan ni balibad naman nga jutay supply halin sa iban nga pungsod bangod sa bagyo. Action Hotline. Kon jutay ang supply, dira man na sila nagapatubo presyo. Kay hindi anong gusto nila, hindi pagpabaklon tughong ni mga tao kay pamahalan. Action Hotline. Ang iban nga balita mga kaaksyon, oy may aga lang sa ala Coco Martin ko nga classmate sang college si Charles Dilag, no? Hinablos ni attorney Dilag mga abogado dis Bacolod. Action Hotline. Unahan mo gid ko da. Action Jom Are, kung makita mo ni si Charles Dilag, mambal ka gulang i-house ta na lang ka. Action Hotline. Coco Martin gani mo. Oo, sa iya nga kapahanahunan before. Subong daw si kuana ni siya, Eddie Garcia. Action Hotline. Anyways, mga kaaksyon, ang iban nga balita sa national, si Senador Bong Revilla nagapangabay gid sa Senado nga dapat imbestigahan gid ang nagluntad nga pagbaha dito sa area sang Luzon. Action Hotline. Hambal sa iban nga imbestigahan mo iya kay disaster no? Natural disaster, meaning biyan sa kontrol sang tawo, kalamidad. Action Hotline. Ang pinaka-point diri sang senador simple lang nga nagbaha. Amo na imbestigahan, no? Ni-mention naman to ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang mining dira, ang quarry dira do hindi mapunggan. Action Hotline. Sang panahon pa ni Anay tawag sito gani Environmental Secretary gani nga si Gina Lopez. Amo ning intutukan niya, kita mo gininitan siya kundi kakas dayon sa pwesto niya. Action Hotline. Lain pag ito kay napatay pag idang maginabatsyag na to siya eh. Pero dako tong bulig niya, imagine mo nga sakay sa helicopter kadto des Negros Occidental, nag-aerial inspection di sa aton. Ang sor nga bahin sang probinsya kit-a niya gid kun ano nakaputi ang kwan, kun ano nakaputi ang bukid, meaning kalbo na. Action Hotline. Tena nagluntad dito ya sa Marikina, Montalban, Rizal, Rodriguez, Mag-action, puwerteng mining sa babaw. Plus pagid, nga grabe mga subdivisions dahil sa kilid sang kabukiran nila. Action Hotline. Kaya ang basang presidente tutukan, imbestigahan, almost ni, tiway ka naman gid padalman pa din investigate di kay kung gustuhon mo ya pang pasakaan kaso, ti ara, klaro, ang mga biktima diri, arang baha na subong ang mga tao, ginbahaan na sila. Action Hotline. Sagi pataka-investigate sila, pwede ka na nika-file kaso, kay ti ang ebidensya kitao na. Kag hindi na matago sa aton. Sa Cagayan Valley naman niya, ti inidako pagid ng investigation. Kay ti ito balang ginbuhangan sang Magat Dam, ang ila sining baral dira no? Pader sang tubig nga ginapastop nila, kaya mo nislang ga supply sang dako nga kuryente dira sa Metro Manila. Action Hotline. Tigin buhangan to nila pagbuhang umawas gid sa Cagayan mismo kag pila ka area sang Isabela, na? And kun way to nila ginbuhangan kag kun nawasak ang ila sini nga pika-pika dira, ati lala pa gid ang sitwasyon basi madula sa mapa ang Cagayan Valley. Action Hotline. Kay ang Magat Dam amo ni siya ang pinakaldako, the largest dam sa bugos nga Pilipinas. Action Hotline. Kaya ginasuplayan niya bala bilog nga Metro Manila, Luzon portion. In fact, ang sa alkalde dito sa Cagayan, siya pa imbestigahan tagini kay duay man tagani iya katilaw supply sa Magat Dam. Daw galapaw man ni sila pero dira ginhimo bangod sa ila sini dako nga suba. Action Hotline. Sige lang tawan tariya kay kadamo sa mga opisyal naton sa gobyerno nga gusto imbestigahan kag pasabton ang dapat manabat mga kaaksyon. Action Hotline. Ang kahalitan ni Bagyong Ulysses ara na sa 2 billion plus mga kaaksyon sa Sirima Tinion. Ti perte gid man tod, no? Ang pag-insyende ko ang nagkalamatay masobra na 60 na. Lapit 70 na siring Bagyong Ulysses mga kaaksyon. Action Hotline. Gamay lang nga balik tanaw sa istorya sang Bagyo sa tong 1880s, mga 1880s, may isa ka bagyo mga naglaslas diri sa Pilipinas, Action Oliver, nga ang patay sa tuya 20,000. Action Hotline. 1880
amo ng mga tuig 81. Nalipat la ko sa ngalan sang bagyo prong patay sa Tuyaksyon Oliver. Amo tong numero 1 sa listahan subong 20,000 plus bangod sa amo to nga bagyo. Action Hotline. Nagapangaduha nga puwerte sa pagkadamo patay amo to ang Yolanda. Ang Yolanda nga nagluntad didto sa Tacloban sa Ormoc, Zamar area. Last 2013, no? November man ato, no? Nga ang patay mga 6,000. Pero ang balila ko no basi naglambot pato 15,000 by 10,000 kay way na makitaan ang iban nga mga missing. Action Hotline. Pero ato ya may storm surge nga nagluntad, no? Kagamo ning pinaka next subong nga porte nga igo sang bagyo nga may mga patay man, no? So kabay pa nga hindi na ni masulit. In fact, ang aton sini nga mga opisyales once gani nga mag-agda sang evacuation or i-evacuate na kamudra o halin na kamudra sa lugar nyo, kadto na sa evacuation center, di na magpadahod-duha-duha pa. Action Hotline. Para sigurado nga maluwas ang inyo sini kabuhi. Kung kaysa may batasan ng Pinoy mo. Ngayon di lang anay kita maghalindi, kida okay pa man, no? Sige lang, kaya duway pa man kasaka ang tubig. Na kung sumaka na, tinidto mas lasaka sa babaw atop buslutan ang atop. Action Hotline. So, dapat maka-learn na ta sa mo sini nga mga hitabo sa palibot naton para dason. Way man tiyaga pangayo, maka-ideya na kita kung ano dapat ang pagahimoan. Action Radio. Ang mga balita, lokality diriya sa probinsya, ang Negros Occidental Government kahapon ginpalayag di City o na Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II nga magapadala sang 1 milyon ka pesos nga financial assistance Action Hotline. ang probinsya sang Negros Occidental. Perte niyang Negros Occidental bisan ara kita sa pandemya subong nga nagalibog mga ning ulo sang probinsya kundi mangita kwarta para ibulig sining COVID-19 nga mga problema, pero nakapangita pa sila sang 1 million pesos nga ipadala didto sa mga napiktuhan sining bagyong Ulysses. Action Hotline. Di daw maayo man, no? Maayo man nga tikang ginahimo gid sa probinsya. Kumbaga daw, kwanta na ni batasan na sang Negros Occidental. Halin pa ni sa kay former Governor Alfredo Marañon Jr. Nga kol may ara sa mga kaprobinsyahanan nga nasalanta sa anuman nga sang disaster, magapadala sang 1 million pesos. Ilabi na gid kung daw ilala gid ang sitwasyon. Action Hotline. Tideng kapamangita sina ang 1 million pesos na bilang pasalamat ina nga kita diri permi lang ginalabyan kag lapaw ang bagyo. Pero tuway kita gapasalamat nga nabagyuhan sila didto. Kumbaga, amo na lang ning way naton sa pagpasalamat man nga way kita ano bikon sa aton matabo den o tsurata. Action Hotline. So mapasalamat kita sina patagaan ta sila sang bulig mga kaksyon, no? So kung speaking of bulig, mayara ko di karon sang ihambal sa inyo kay ang Aksyon Radio Bacolod naglunsar man sang bulig Operation Tulong Tabang didto sa mga utod ta sa Luzon. Action Hotline. Ang iban nga balita diri sa Bacolod ang road clearing operation nagumpisa kahapon partially sa mga dalanon. Sa mga dalanon amo ning natawag nga road clearing operation 2.0 mga kaksyon. Tinagapangsaway kahapon ang aton sini nga makuturan gikan sa City Legal Office mga kaksyon. And tiya mo na, no? Check naton karon kung kumusta ang first day sang ila sini nga pag saway abi, no? May damo gid sa lawayon gyapon, duway pagid gyapon batya. Action Hotline. Bisa natabo na ni sa nagligad, ting iba nagabalilik mang gyapon. Ang balila gani arang manog saway daw kanami gid tulokon kay ara sigad, pero pag way na manog saway, balik naman sa tunga. Action Hotline. Kag ariho isa man ka tricycle driver dira sa Barangay 3 ang pinatay sa kaugalingon niya man o kon kaangaya nga tricycle driver, kita ko makit anong video puertis pagkala kita kaksyon Oliver linlae, no? Anong ginawayan sini daw hinubog lang gidi mo. Action Hotline. Way ko kapadugay lantaw kay matyago do ginadagat ko maglantaw sa pagkalain gidya. Actually kahapon sa hapon nakitaan ko dula-dulaan ko pananawan tapos ko lantaw mo sa pagkapait nga pagpatay, no? Akig do to lang do ga do kay mo ya sang kita ka na nga daw nagsakay kay mo ya sa buaya bla, da? Tapos ang buaya sa dakyan mo sa likod kag dinudo todo para din sa kabalikid sa imo kag haklamon niya ikaw. Action Hotline. Pero di nga pagpatay. Anyways, last 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio.
Radyo. Pero may ara sang balita lokal makaksyon nga ini makapaayogid sa aton diri labi na gid sa mga negosyante, no? Atensyon sa mga nagabayad sang tax mga kaksyon kay kabalo ka si Lone District Congressman Greg Gasataya nagpalayag nga gin-extend sang gobyerno ang deadline sa pagbayad sang tanan nga mga local taxes, mga fees, mga kaksyon, mga charges sa mga local government units. Aksyon Radyo. Hindi niya kay Bacolod lang ha, kundi around of the Philippines mga kaksyon, no? Ini base sa Department Circular Number 003-2020 sang Department of Finance nga gin-extend ini tubtob Disyembre 19, 2020. Tanan nga mga balayran nga local taxes ka mga fees, mga charges, LGU kuntani ang deadline sini sa nagligad pa nga Setyembre 14. Aksyon Hotline. Maayo ini nga balita sa mga utod naton nga naganegosyo magagmay man o kondalagko ining micro, small and medium iya nga mga establishments diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Pero tistingan taagid abi ang dugang pagid nga detalye sini kun nga no anong pinakarason, no? Kabalo kita ang gobyerno naton subong tanan na lang ang mga tikang agod nga hindi mabudlayan ang pumuluyo. Ginahimo nila kiti i-adjust man na mo, i-adjust man na daya ang kwan, ang date sa pagbayad, i-adjust man na nga ti sa idalom kita sining disaster nga pandemya o kun ining virus subong sa palibot naton. Adjustments man lang. That's why nga ti ang gobyerno naton naghatag isang tsansa sa mga utod naton nga mga negosyante nga hindi man mataman. Aksyon Hotline. Pareho sang ginatawag naton nga balayran sang Sineco. Ang Sineco may mga adjustments man sa pagbayad sa imo para hindi ka mautdan, no? Gina-adjust basiwa. Kagiban pa nga mga balayran. Ang akon gusto gani nga mabatian pila kadlaw ang mga private bala action Oliver nga nagabayad kita mga bills bla. Kundi may mga gina-utilize man kita mga internet, signal, kung ano pa da mga cable nyo da, kung ano pa da mga telephones. Tani may mga adjustments man ni sila, no? Try naton pamangkot kay Congressman Greg Gasataya, abe. Aksyon Hotline. Kay kung sa gobyerno, taya tanan ginhimo na nga padihot. Kag i-check taman karon kumustang first day sa pagbalik sa aton sining kamera sa ila sining sesyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Lone si Congressman Greg Gasataya, sir, maayong aga dira sa imo, sir. Action Bray, mayong aga sa imo, mayong aga din sa aton nga mga tagpalamati sa Action Radio, sa aton mga katuran din sa Bacolod, mayong aga din tanan. Aha. Sir, una-una, kumusta, sir, nga aton sini first day pagbalik sang sesyon do kahapon, sir, no? Halin nga nagpahuway-huway ang kamera, sir. Kumusta? Yes, Action Bray, after I think mga 3 weeks nga break, nag-resume kahapon ang session sang House. Although while on break, sige magyapon ang mga committee hearings na ginapatawag sang Kongreso. No? So, kahapon it's more of pagpadayon lang sa pila ka mga pending bills nga ara sa House. No? Kaya last time ang focus was ang approval sang budget. No? Mm-hmm. Which is now nasa Senado subong. No? So, back to regular business ang House Action Plan. Why nagin man tong mga binangigay da, sir, before nga nag-close kamo sa sesyon sa tunga sang House Speaker kag ang kwan subong so far do back to normal nagin man, sir, no? Ang kamera, sir, no? Mm-hmm. Yes, Action Brian, so far as of kahapon daw taway man ang pagpatigayon sang session, although ang focus kahapon was pag-deliver sang privilege speech sa pila ka mga representante nga apektado gid sang Ulysses, no? Yes. Marikina, Isabela, no? Nga mga areas Action Brian. Sa pag-intindi ko guro do naka-focus gid kamo subong sa disaster gid, sir, ano? Kung ano dapat nga mabulig ta. Mm-hmm. Yes. Although nga ang ginahimo sang Kongreso subong kiti kung sa aspeto sang mga layi, sufficiente naman kita. It's more now sang pagbulig over and above sang paghimo sang layi, no, which is ang pag-deliver sang relief goods, no, on our part sa Kongreso bisan kami di na
amo na district no, but still contribute kanino para mulig man sa aton nga mga kauturan na apektado actually. Dire ginaton sir nakitaan nga ang Bayanihan Act hindi lang kay para sa pandemya kundi bisan ano na lang nga sahi isang disaster subong nga katabo sa palibot ta. Dako gid ang bulig diyan. Yes, that's correct, Action Brian. No? From Bayanihan 1 up to Bayanihan to Recover, no? Padayon. Todo kahapon sa privilege speech ni Congresswoman Kimbo sang Marikina, yung take up ni siya, no? Ang aspect na dapat may, kung pwede Bayanihan 3, dapat may Bayanihan 3, no? Kasi more ni siya naman sa present situation, no? Ang pagwa sang gobyernong pundo is not enough para maka-recover ang aton ekonomiya. No? Ang estimate to, ang need right now is about 3 trillion pesos. Wow. A little over 3 trillion pesos ang need, no? Based sa pagtuon ni Congresswoman Kimbo. But right now, ang na-release sa government, I think is only about 400 to 500 billion. So, this is not enough sa sitwasyon. No? But, I mean, pinaka-importante, dala na sulod ang moving man sa private sector kag sa tanan. Susuliton ko lang, sir. Subong gali ginaduso ini, ginatun-an ining Bayanihan Act number 3 para sa amo sining nga sitwasyon do amo sina, sir? May nag-deliver kahapon, nag-ibo sang suggestion. So, hopefully, no, matakol na siya sa PBP, no? Kasi ko ng taon-taon na subong November kita subong. So, we have lang 30 plus days, 38 days, or little over 40 para magtakop pang ini nga na tuig action by, no? So, grabe na mga challenges. Pero mag-amo bina, sir, nga magduso sang Bayanihan Act number 3, ang funds guro amo malaning ginapangita gid, sir, no? Amo malang nagurong problema kun diin abi kuhaon paano i plastar ini tanan-tanan. Amo malang sina, no? Especially right now nga towards the end of the year na kita action Brian, no? Ang pundo are depleted. Kag biyari kita natapos na nga nung budget for 2021 the part sa House na nasubong pending sa Senado. So hopefully, no, pag sulod siyang 2021 ma-implementar niya siyang madasin, no, kahit pa paano maka-improve ini sa atong ekonomiya. Hindi lang sa pag-provide sang dugang pundo sa mga programa, much more ang pag-preparar din sa government, sa gobyerno nasyonal para sa pag-provide sang pundo for vaccine action by. Anyway, salamat gid, sir, ano, sa inyo dira sa Kamara sa Kongreso nga naghimo gid sang ideya para sa mga utod ta didto sa area sang Luzon, part sang Luzon. Anyways, sir, diri kita kanami sang news mo ni sir regarding bala, sir, sa ining pagbayad sang tax sa aton sini nga mga utod. Initially may mention ko diri nga mga deadline, no? So ano ini siya, sir, nga paano ini i-implementar and paano ini ma-applyan sang mga utod naton ini pagbayad sang tax nga para hindi man sila gid matamaan, sir? Action right, kabahin ni siya sang Bayanihan 2, Bayanihan to Recover. May provisions dito sa madumduman ko. I think din pang move ang mga deadlines, not just sa local taxes, sa mention mo kina pati private mga bangko, as long as naidalom ka sa community quarantine. May mga schedule din pang move, no? In this case, ang mga tanan nga taxes na may supposed to be deadline ka or deadline by September 14, nga mandatory nga bayaran sang pumuluyo, no? Ang akon nga hangop change in the discussion was encompassing a taxes. So when you say taxes, national and local. So kung deadline mo September 14 sa ginaprubahan yung Bayanihan 2, gin-move to December 19. Okay? Pag move mo December 19, wala sang any form of penalties, surcharges, or interest. Same mo sini nga mga ginpangbayaran. And in this case, nagpagwa sa memorandum
ang Department of Finance in relation sa Bayanihan 2. No, nga ang tanan ng mga deadlines kin pang-extend for payment of taxes, mga fees, na ginakolekta sa mga LGUs. No? So, if ang deadline na fall September 14, din move ini until December 19, as I said, without any fees or surcharges na ipatuman sa LGU. So, ini nga memo sa Department of Finance Action Bri with the intention, with the purpose na tungod na paidalom kita sa community quarantine. I see. So, makabulig sa aton nga mga kauturan kay naintindihan sa Kongreso ang aton sitwasyon Action Bri. Aha, why man ni sir nagatuhoy kung anong modification sang classification abi sang quarantine mode sa Vice akon na Kong, no? Wala kaya nabutang dito sa Bayanihan under community quarantine. No? While we're still under community quarantine. So magamba kita community quarantine, it can either be MGCQ, GCQ, NECQ, ECQ. So as long as the country is still under community quarantine, ginpang move ang mga deadlines sa pagbayad ng local taxes. If it falls September 14, gin-move ang deadline until December 19. As well as, Action Bride, that also includes kay sa gobyerno, may kita gintawag kung di ka bayad bala sang imo real property tax up to a certain period of time, ang government, the local government has the option na i-auction ang imong property. Okay, oo. So, kung na-fall ang ini nga period until September 14, so hindi mapatuman ang kaangay sini Action Bri. Meaning, ang mga delinquencies sa local taxes, as long as nagsunod sa September 14, hindi mapatuman Action Bri. Baka tahom gid sina, no? Kadamo gid sa nagayuhom subong kay kabalo ka kung damo gid nga problema ni sa labi na gid mention to ulo auction bla doon na binlagro disgrasya ganing property ta labi na gid kun wala ka na nakakabayad gid ano sa most na nga mga date. So may mga assessment sa maninguro ni sir, no, kung no kung magkadto ka sa tagsa ka may LGUs naton. Yes. Kay kuan siya, halin siya sa Department of Finance ang memorandum. So for sure nakabato ng tanan ng mga local government units sa sining memorandum na ipapanaog sa Department of Finance para ang tinutuyo o selection by mga uniform bala ang pag-interpret sang tagsa ka LGU sang provision sang Bayanihan 2. Sige. Suliton talang diri, di ka dapat maglapaw dira December 19. Next month daki ko maglapaw ka dira mga surcharges dira kag interest ipatong liwat sa imo Kong damo sini. Ang intention is ang deadline mo, for example, na balaran kang tax, no? Na September 14. So, tungod sa sining memorandum base sa Bayanihan, instead nga bayaran mo na September 14, kasi deadline mo. So, move to December 19. Okay? So, while pag-move, Action Bri, from September 14 to December 19, ang tendency sa iba niya may penalties na, may surcharge. Wala. Okay, so meaning why na penalty, surcharge, or interest. So, payment mo for December or for September 14, for example, na any form of local tax, you have until December 19 na i-settle na siya. Action Bri. Yes, salamat gid sa sinang information na Kong, ano? Diri sa Bacolod kag suliton ta, hindi na ni Bacolod kundi Bugos man nga Negros Occidental kag Bugos nga Pilipinas ini, no? Ang ginpagwa sang DOF paagi madra sa imo sining opisina. Kong salamat gid, pero anyways i-ano ko lang gamay basi may ara ka gusto ipanugyan kundi diri sa Bacolod national highways diri mga projects like for example nga aton sining bike lane bala which is nga very ka useful na ni subong sa panahon nga ini bangod nga daw puro bike sa subong sa Bacolod Kong, pero the problem is damo structure subong nga nagabalabag sa bike lane nga program mo with the DPWH basi may panugyan ka sila subong kay may road clearing operation 2.0 kita Kong. Well, Action Bri, I think kung siya mandok siya sa national government, no,
Actually, wala labot na lang sila. Gin-require ang tagsa ka mga LTUs na mag-put up sa ila kaugalingon ng mga bike lanes, action by. I No? So, see. fortunately, on the part of Bacolod, nakasugod na yung Bacolod as early as 2-3 years ago. No? So, ang iba nga mga LGUs are now mandated na maghimo sa ilang kaugalingon mga bike lanes. But ang issue again is kasi sa bike lane, mayara dira bulkitan, mayara dira ginimo parkingan, so on and so forth. No? So, I think siguro ang pinaka-importante dira is ang pag-cooperar sa tanan-tanan. No? Kasi ano ka tahom sa proyekto kung wala isang kooperasyon, problema gyapon. No? So amo na lang nato nga pagpangabay action by the national government and as well as ang local government are na doing something sabahin sa pag-implementar sa aton sining nga mga existing nga mga lay action by. I'm sorry kong pero mangkot lang ko kundi ang aton sining city amo ning may dako gid nga papel sini matinion. Your good office may plano ka kong to put up a group nga maglabay-labay ba dabi sa national highways under sa imo sining jurisdiction abi to saway sa sining nga mga kauturan naton. Ang ginahimo naton sa action Bryce since a year and a half ago nagpangabay na ko ni sa DPWH. We requested them to coordinate with agencies nga dapat tuman sang layi kasi when it comes to implementation sang layi it is already outside ang aton sining jurisdiction. But ang aton ginapangabay na sila ang mag-monitor, sila ang mag-coordinate sa kung ano man nga sa gobyerno to ensure na ang mga programa kaangay sini hindi bala sablagan tungod sang kung ano man nga non-compliance ginahimo sa aton sa mga makauturan. Sige. With that, Kong, madamo gid nga salamat. Good morning kag mabuhay ka, Kong. Salamat Action Bry, more power sa inyo sa Action Radio kag mayong agan sa total kag padaan kita naman halong. May nada. Yes sir. Action Hotline. London si Congressman Greg Gasataya makaksyon gikan mismo sa Kamara, sa Kongreso. Tiyan mo na, sa mga utod na ton nga wala nakabayad tax sa musini nga mga date abi, may ara sang panugyan kag may ara sang tsansa kamo nga hindi makabayad sa mga surcharges kag mga dakong interest dira sa mga bulan sang September down to December 19. Action Hotline. Di Damayo man, Damayo ini nga tikang bangod sang Bayanihan Act number 2 mangyapon ini, nga gindihon sang aton sini nga mga utod dira sa Kongreso para hindi matam-an ang mga small kag dalagko nga mga businesses, mga kaksyon, way man sila income man mo, balda man ang ila sini negosyo. Action Hotline. Sumayo gid nga padihot sang gobyerno mga kaksyon parte sa road clearing blabalikan ko rin karona sa aton sini nga pagpangalagad las 8:38. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. May gabi lang. May aga lang. Sa mga utod naton si Alex Montesa ara na, aga pa, Mary Ann Lepalam, ara man. Alex Montesa, balya, arangkada sa adlaw, sang Martes, larga, labugaya, ang balita, sininga, aga, action, hotline. Pwerte pa gining imo ba? Ang sayo ay akin. Pwerte nga ngala, Ang ako ay sayo, ikaw ay akin, Pangaga o Bray ni. Good morning, Action Bray. Watching live here lang sa Hong Kong and keep safe lang, more power. God bless. Salamat. Charles Dilag, morning. Pasko ako da. Si Madam Amy Esmeralda Dolido, Arakman. Christ, Kerry Paul Javier Tanatan. Action, baka namin. Keep safe everyone. God bless sa tanan. Salamat. Inday Blaza, Arakman. Milrose Domingo, good morning. Maria Teresa Hofilinia, good morning man. Edgardo Ruby. Action Bray. Ang September ko nga pensyon la ko bala na baton. Ano na chikiming na nila? I-check lang bisa ka Surges IS ka kung SSS. I-check lang dito. Kaya base kulang lang sa follow-up. Jocelyn Libon Dispoho Araman. Heaven. Jean Oy si Sir. Salamat gid sa pagbonitor kag Energy Fans Club.
Sir Bry, nga absent si Art sa iya program, nagpa-herday man to siya. Para bulos-bulos kami. Sherilyn Oro Javier, good morning Axon Bry, good morning sa tanan, nga pita Axon Bry, God bless, salamat gid. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man, God bless us all. Ophelia Galiro RC, good morning Action Sir. Bry, monitor always watching live from Isabela. Sunjing de Monteverde, Tukuda. Good morning Action Brian, watching from Japan, keep safe, Morsyahanon. Franco Villanueva Osorio, George Gargasiran, Action Brian, nag-die hard fans of Action Radio. Salamat. Jose Mongcal Torilla, sir. Rosalina Arellano Espadero Araman, Inting Bivuso. Uy, kumusta sinong Inting? Bago lang sa Kabalikaw. Bia Jonathan, Lilia Taton, Sir Bryce, sobra pa na sa nakasyabo, nagpatay sa kaupod niya man lang hinubog. Sa bahin sang RCO 2.0, kagwapo ang entrada. Pagkaligad sang pila kadlaw, ang 6 lanes nga dalan daw sobra pa sa bagsakan nga akupado, no? Sang Apor, Bulantidor. Tingala gid ko Sir Brian nga almost 10 years na wala gid gahawan ang Margarita nga dalan kay miski galakat ka sa nagkatapakan mo nagali mga utan nga ginabaligya mamalayran ka pa. Ginhimo nila larayan ang dalan. Tuod way pa ko ka-graduate high school, college, ara na nada sila. Alex Fuentes, Araman, JVL Lontayaw, thank you gid. Paul Spat III, Alex Montesa again. Dahil lang gina. Kaya medyo laba na may text mo. Sir Brett, kumusta ang update sa privatization sang Prime Motor sa Basiwa? Ano na ang serbisyo sang Blayran? Kalma lang kay isa-isahon ta na sila, no? Nag-umpisa na sila, no? Ang ila tubig purified, distilled o kon bubon. Nawasa ang ila hydrogen. Tinaho man lang siguro magbago sila, hindi lang serbisyo aton konsumidor. Ano pa? Good morning Sir Archie Ray Alipalo. Good morning sir. Ang aton silip gwapo nga tao, photographer. Armando Cabiles Araman. Aero Ortega nagamonitor sa Kingdom, Saudi Arabia. Aro, ano? Adis Gabs nagamonitor man sa Punta Taytay. Sige. Paypuhay-puhayan ko lang puwag ko pagbalik tamay lagko pata nga isyo sa aton sila nga pagpangalagad. Last 8:43. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matagma. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad maing aga lang sa kay Madam Vanessa Mayo. Hello Action Bray. Good morning. Watching here lang sa Kwan and monitoring to the latest news of Negros. Pa-greet lang ang si Sia Kuno, sister niya. Si Mrs. Death Alvarez of Tangoba, Ramilo. Thank you again. Sige, salamat dira sa inyo. Si Rolisa Flores Cramsiso. Salamat gid sa pag-monitor. Pwede pamangkot anong papiles ang ginagamit magbiyahe pakadto da Bacolod, Arico, Iloilo. Why na mama? Kuan lang QR code lang kag ID mo da nga valid ID. Si kuan na okay sige, check niya na. Anyways, mga ka-aksyon sa mga utod naton, mayari kami di karon operation tulong gintawag ining call for donation pagbulig sa mga utod naton didto sa Luzon area, no? Ang Aksyon Radio Bacolod kaupod ang Sowing Legacy Movement Incorporated, ang isa ka non-government kag non-profit organization. Ang mga baton sang inyo bulig o kondonasyon para sa pumuloyo nga apektado sang bagyo. Cash, goods, and sanitation or hygiene mga kaksyon kinangnanon gina nila dito sinimatinion. And ang inyo sining cash mga kaksyon or Action Radio Bacolod, ang bukas sa pagbaton sang cash donations sumugod kahapon nga adlaw, Nobyembre 16 pagiya sa GCash, isa ka online nga application. Sa mga pumuluyo sang Bacolod nga magadonar sang cash nga ini, pangluyag nga personal nga ihatag ang donasyon, magtawag sa 434-3861 or 708-1237 or pwede mag-text or tawag man sa 0947-637-6786 mga kaksyon para sa dugang detalye sa pagkuha sina. Ang mga residente naman sa luwas sa Bacolod ang mahimo gihapon makadonar sang cash. Tawag lang to kung wala sang GCash, tawag man sa namuno ko nga numero. Ang magadonar naman sang goods kagamit para sa sanitation kag hygiene dira, no? Kinanglan magtawag sa Action Radio Bacolod, mahibaluan ang schedule sa pick-up sa inyong donasyon. Kung ikaw ang nag-star sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo nga mapakig-angot gihapon sa Action Radio para istoryahan kung ano mga mapaagis sini. Ang Operation Tulong Pagi o Konbulig sa mapiktado sang bagyo, isa ka corporate social program sa Action Radio Bacolod. Pagkabayta lang sa nagahatag sa mga goods bala, no? Inang mapuslan gid, no, sa mga utod naton nga mga gamit dira. I mean mga clothings dira, kung ano pa dira, inang magpadala kita nga hindi kita magbinakintol pagabot dito hindi man napuslan sa mga utod ta.
Okay, sige. No? Amo na maka-action para at least hindi gid sila hindi man ka mo mabudlayan, dira ang pinakahapos mo onta. Good morning, Action Brian. Kung butigon kuno ang ati, mas butigon gid ang negosyante. Action Hotline. Ginansya mo. Good day, Action Brian. Bless lang that day. Stay safe lang. Salamat gid Rasima, no? Pati Action Radio, pamati Action Radio, Bornok, Makalipsay, La Carlota, Paat, Relocation, Sunrise, always gid ga pamati. Bao salamat gid sa inyo. Action Bright, good morning. Pakigreet lang si Nanay Linda kag Tatay Piro. Diri sa Barangay Bata, nagapamahaw pero ang dulonggan naka-Action Radio. Salamat gid. Action Hotline. Si Istander David Araman nagamonitor sa Barangay Kabog, Bacolod City. Sige, check naton mga kaksyon kay kahapon. Ginampisahan na ang road clearing operation nationwide. Actually, nationwide ini as per mandate sang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Gitawag ining road clearing operation 2.0 mga kaksyon. Action Hotline. Soliton ta ang mga lugar nga napaidalom sa GCQ, no? Like Bacolod, partial ang implementation, meaning ara pa lang sila sa mga dalanon, no? Sa mga road clearing mismo, no? Kag sa MGCQ na naman iya 100% ang ila sining implementation angot sining pagpanglimpyo sang dalanta. That's why kinaway naton matago nga magpamangkot sa kay Lone District Congressman Greg Gasataya kana nang mahimo sang iya opisina kabalo ka kadako sang project diri sang DPWH, no? Sang Bacolod under National Highway ini under sa DPWH. Sining bike lane nga ini, imagine mo na Action Oliver nga 60 million pesos na, 61 billion pesos ang bike lane nga ini sa Bacolod. Kag lalasa na dira ang mga placards ka mga signages dako na nga proyekto pagkatapos butangan talaya talyer kag bulkitan da. Action Hotline. Amo na ning tiyempo nga gamiton ta ang road clearing operation 2.0 nga mapahalin ta ina sila dira. Why kita nagakontra sa negosyo nila kay pala nga buhian ta ini. Pero tapat tulokon taman nga in general public ginagamit ina hindi kay para sa inyo gid lamang. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Sir okay no Todd nagbalik na. Okay. Sa aton nga linya si Sir Dante Demisilio Makaksyon ang naga-operate gid subong sang road clearing operation under sa City Legal Office. Sir, good morning. Jack Otod, sige balikan ta lang ano. Action Hotline. May report diri sa aton gani nga dira sa downtown Bacolod atubang sa SKJ, ano na gani man? No? May ara na, no? Okay. May mga nagapalalarking da nga mga motorsiklo nga daw nagabinalabag idya sa isa ka lane gate. Action Hotline. Dira sa downtown Bacolod. Check tanay karon kay Sir Kwana. Balikan ta sa Sir Dante, abe. Online sa hotline. Online sa hotline. Sir Dante Demisilio, sir. Good morning. Welcome diri sa Action Radio Bacolod. Sir, kumusta ang first day kahapon sa inyo sinipag tuyok-tuyok or liwat-libot diri sa Bacolod, sir, regarding sining road clearing operation, sir? Mm-hmm. So meaning sa mga main roads kamo anay subong, sir, sa mga dalan nga dalagko abi amo nang ginauna subong. Sa kahapon, sir, experience nyo, ano particular nga mga ginapangsaway nyo, mga store o ano ni sila, mga private cars?
Mhm. Aha, aha. Ahay. Mhm, mhm. Bausus ko. Mhm. Nakakuha gid man kami, nakadakop kami, pero takawag ko man ang tagiya. Mhm. Agin istorya nga ginpapirma nga, hindi na da magbaligya kay hindi na da pwede. Aha. Tungod sining memorandum bala ni ka kwan DILG. Aha. Di, So kahapon, mantagin. kahapon sir, may mga ginpatigayo nagigita nga confiscation sa mga tinda nila or warning anay? Ining nabalang pag-abot namon, ba dinalagan sila, ang iba hindi nila madala, mabilin sa dalan. Aha. Di ginakuha na lang namon, ginahimos namon, ginadala ko sa opisina. Mhm. Ang tagiya, gakadto man, sigilanon, may napapirma namon sila nga, hindi na kamuda magbaligya, kaya hindi na pwede. Mayo gid. So ginapadala niyo sir sila balik anay? Oo, ginabalik ko, aksyon, Bray. Aha, mayo gid. Magamit anay aton nga humanitarian anay kay daw kaluluoy kita subong. Yes, aksyon, Bray. Ako mismo, ako gabatyagi ko sa sitwasyon Manila. Aha. Aling tiya mo na bla, wala man kami nemo. Tungod nga may mandato man ng DLG nga ginkuan sa amon. Aha. Muna nga ginatrabaho, gid lang namon. Pero sa downtown area, dire sa downtown lang ko nakapunto. In fairness, sa mga sidewalk vendors, duway naging man too much nga nagbalalik dirang sa nagliligan to sir, no? Sa gitatigayon hindi na siya. Yes. Siyempre, kung lang taon mo, hindi na siya Hindi pareho na. sang primero, tato nga pagpangawan. Hindi na siya, hindi na gitama ka damo. Aha. Tungod may pandemic man kita. Aha. Amon obra na da, panaway sang wala na vlog observe sang distancing. Dalasa na Gamon lang. na sila nga mga vendors. Ay, okay. Ang akon ganin nakitaan sa mga problem sa ang obstruction sa dalan tayo sir, hindi sidewalk vendors mo, kundi mga private cars, mga motorsiklo. Amo ni makitaan ko di subo mga ara naman mga talyer ta kag mga bulkitan to sir. Ini nga aga action bray amon ang amon operiton, may apat kami ni katim. Aha. May pulis kami nga upod. Ni bilang mga vulcanizing ining naga-park sa dalan nga naga-permanent na gidla. Ay argay. Pang tikitan ini sila karon sang mga pulis ta. Aha. Kinanlan subong pa lang ako ga pabalo na ko imuso na nila, kuwao na nila sa kalye. Aha. Mabta na karon namon matikita na sila sa aton yung mga pulis. Kay ini sila ya sir ya, ining I'm sorry sir ining mga naga-parking sa dalan. Kabalon ini hindi o hindi tanis la mapatawad kinga sa idalom dan sang regulasyon sang traffic rules and regulations bla. Kung no parking area, no parking kay di mo tinga gaga-park kada yaw. Damo na hindi na mahatawag naton nga ini sila. Wala kabalo sang pagsulundan sa dalan, kabalo ni sila ti dinungol ng ila. Angay giman ni sila pang confiscate kaga tagaan ticket sir. Ikumpara mo sa mga vendors. Ang kalabanan na nila action bribe lang nga rason. Aha. Raga tubang si Ilabalay, kilidalan Ilabalay ti. Dira kami naga puisay. Hindi man niya parkingan. Tadi pasulod mo yung balay mo yung salakyan. Pastora. Tini nga aga, amon si amon operiton ang mga talyer nibla, mga vulcanizing, mga illegal park, permanent park, pang tikita na sa aton mga pulis. Ang malambutan lang sinigaro namon kay ini nga aga amon ni subong yang amon operiton. Niara man sa downtown may pabili na dayang team dito sa Libertad, Burgos, niara man niya nga nagalibot gid. Sa mga main road naton. Kay aga pa may nag-inform na diri sa aton sa tubang blasang SKJ na balang kwanda nga balaligyaan. Daw may sa may downtown da. Kuana daw China nga baligyaan. Atubang da puro parking motorsiklo gid kag hindi pa na yan inablang ginbalabag gid sa isa ka lane Blackson Olivero. Daw pila ka bilog na sila daman. Damo-damo gid. I-check ko action baray kay Kernel Asi no kay Basi pala may balo kami ara man tadadalan nun sa downtown niya pwede man makapark mo. The main road di siya. I-check ko na karon. The main kung wala na karon pahalinon ko na da karon tanan-tanan niya nagapark da. SKJ na action Dorel no ang atubang da no sa may market no. May ara na mo na. SKJ na da. Amo na da Fortes pagkadamo motorsiklo gid no. Ina main road ina. Action baray. Ang salakyan gani dira nga makakuha pasahero
nagapang lias-lias kung din sila dapit madulog kay ara why na sila parking daw mo na bla. Oo. Kaya nga lain pa da kay ang salakyan mo ka pasahero pituhan dayon. O pero inang ga pala parking da nga daw all the way isa ka adlaw dok okay lang. Mayara na da, nakita ko na da, mayara ginada ga pundo nga nagkadami mag-abot ng motor gayon niya blasinyas nga park, diri ma-park. Bo ini utro man ni sila no? Amo Oo, testa na siya karon madala sa gina siya karon. Amo ni sila no. Park na da. Oo, matyaga na nila sa mga driver bla, hindi ka balo mag-drive kay una pa sila sinyas. Pangabuhi action drive. Sige. Sir, ang target nyo subong mga illegal parking subong adlaw damo sila. Illegal park kag mga vulcanizing bala ni action drive. Okay, oo. Ang malambutanan ni karon namo nasta ini sa hapon. So ano ni warning gyapon kita sir or may confiscation na giniya? Akon mahimo pa lang hindi gid ko manakop. Kabay pa nga naintindihan ni sang mga migo tada mga miga sa downtown. Yes. Intindihan nyo lang kay ti gina ang DILG ga monitor man mo sa amon nga obra. Kabay pa nga nahangpan nyo lang ang amon man nga trabaho. Kung may imo palang ilibod-libod nyo hindi ka mo daya sa downtown kay kada kita nyo sa amon gadi nalagan kamo nakulbaan kami kay basi dalasa dalasa or matumba man bi kay may mga edad-edad na nang ibanda mo. Action Bray ako mismo gapon do ako na lang nagpundo way na lang ko nagpadayon lakat kay naginalagan sa tunga plaza gabit sa mga alat nila, maluoy magkumaglantaw sa ilab ng sitwasyon. Dami, guro may megaphone ka na, sir. Balang, hindi lang magdalaga na, kay magsaway lang kami. May ara ko, Action Bray. Kaya may ara kami nada nga megaphone. So kahapon, sir, may ara naging kamogin dakop or tanan, di pa ulit lang ginilo? May ara, Action Bray, pero tatawag ko ang tagiya, istorya, papauli lang. Ginuli ko siya. Okay. So meaning doon di gid makabig na ton dakop unlike before nga kung dakpon kaya di ko na pag-ibalik ang imo baligya. Kay ti daw kasama din. Ginbalik lang anay. Balik ko lang anay gido ka budlay sa sitwasyon tapasubong Action Bray. Yes, thank you gid mga mo sina. Anyway, sir, base may gusto ka pa ipa-action liwat this morning para at least before ka makadto sa mga areas, matyagan ko dog amat-amat naman kamo gani para makapanghimo sa sila una. Pabalulang ko sa mga mga tag-iyagan ni ka mga vulcanizing nga park skili dalan. Hindi ka may mag-park skili dalan gagamay ang aton nga dalan. Kuhaan nyo na da inyo mga salakyan magtanamon ina. Yung vulcanizing, kung wala mo na business permit, i-close ko na. Kagantanan nga nag-illegal park pang tikita na sa aton nga mga pulis. Okay, sige. Sir, salamat. Good morning. Sige, Action Bray, may nga aga man. May nga aga, sir. Action Hotline! Salamat kay Sir Dante, Dimisilyo mag-aksyon sa City Legal Office sa Bacolod. Amo ning demolition team. This morning, ara na sila nagatakang-takang naman sila upod sa apat sila ka grupo subong. Magalambiyong sila sa bugos nga Bacolod agod sa pagpang-saway. Action Oliver. Nami ang word kay pang-saway. Hindi iya panakop. Action Hotline! May ara iya sang dako kag mapula nga tagipusuon si Sir Dante Dimisilyo. Nan, kita mo na. Saway lang anay, no? Amo niya kay hindi kay hulaton tapang dakpon kagid. Pagkatapos mangoy-ngoy kato sa opisina sang City Legal Office. Ang ibanda hindi makamo magpinasaway man, no? Kay ining mga tawo nga ini ginasugo malang ni man sila sang syudad. Kaya ang syudad man ginasugo sang DILG. Action Hotline! Kag kung hindi na karon nila pagtumanon, administrative case atubangon sang alkalde tani, no? Sa syudad sa Bacolod. So dapat tumanon gini nila iya. Action Hotline! Basi mambalin sa do sobra-sobra naman ni dakpon gid muni-muni muna. Layi ina mo pagsulundan. Ini mga utod ta nga naga-park sa kilid sang dalan. Ini sila ganito, hindi ko na ipagpatawaron kung ako ganito sa manugdakop mo. Kaya nga, magkuha ka palang lisensya, Action Oliver, na apid na nadaya sa regulasyon sang dalan, nga hindi na parkingan ang dalan, kundi highway ina. Action Hotline! Kabalok ka na gid, tapos parking ka pa na gyapon da. Bisan way pa ni ang circular memorandum sang DILG, hindi kayo dapat magparking, dira kay hindi na imudalan.
dalan ina sang estado. Action Hotline. Amo na ka simple gid lang. So nagalaom kita sining grupo ni Sir Dante Dimisilio kag City Legal Office nga mangin kuan man na inang mangin tayuyon ang ilang sini kampanya sa pagpangsaway diri sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Kag sa ginasaway, hindi naman ka mo magpasaway man, no? Para kay kabalo ka kung tak-an man dugay ang tawo sang sagi kasaway, ti may ara sila isang power. Action Oliver nga konpiskahon gid ina. Kag pabayron ka, way kagid mahimo da. Hindi ka na magpasaway. Kay di buenas pa kamo gani nga ginasaway lang anay. Action Hotline. Ambal ni Ens Pliago or Pialago Lopez sa malnya, bao diri sa may pakadto Palmas del Mar. Lapit lang ang Araneta Street, Talier, vulcanizing, gin-occupied na ang dalan kay naga-traffic daw sila ya tag-iya sa dalan. Nagamonitor subong si Sir Dante sa ato na. Dito kuno sir sa may Araneta Street gino. Talier iya vulcanizing, no? Ini nga mga tawo negosyo man ni kuntani galing ginagamit niyo ang pasilidad kag dalan sang gobyerno. Action Hotline. Kotob sang mga obstructions ipakabit sa Halandomon Tower kag itag ang RCO 2.0. Pangsaway nga may dalang nga aksyon Sir Bry para ayos. Ate himuon gina Sir Alex ni Sir Dante, no? Granada, Morales, Marlon, Lacson Corner, Rojas Street, second hand cars display ay tuod ari pagido. Diri sa may dalan Burgos daw unhan na di sa Action Radio. Ang footwalk dira ginaparking iya mga baligya iya nga mga salakyan. Ang tao nga maglabay manaog sa karsada. Action Hotline. Ti abe, mga sikanhan nga mga salakyan. Okay ginanegosyo nyo pero ang sidewalk hindi nyo man pagdalahiga da, no? Kay mabungguan na karon ang tao da nga nagalinabay, no? Ara kuno sa may kuan gido. Lacson Corner Rojas Street, second hand cars display kuno left side and Wheelman Main Road Lacson. Right side sa sidewalk Gahilira cars for sale display. Daily man ina ginaagyan ka PNP. Check tankin PNP kay subong may mandate na gid, no? Teresita Orita Kahuraw, good AM, sir, monitor lang ko sa balay from La Carlota. Salamat. Wilma Cabarles, Action Bry, good AM, happy birthday sa akon manong nga si Toto Jo Marie. Salamat gid. Sige. Digna Ilangos Gasalaw, naga-monitor man. Armando Cabiles, sa Republic Act 4136. Impose gid ang gidna sang pulis kun no parking ya kon parkingan kag dapat dakpon ginaya. Government car ka man or iya sang politiko dapat dakpon gidya. Yes, to sakto na. Salamat gid sa binalbaga naga-monitor mga uton ta. Sige. Pakarunan tang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-action. Action Hotline. Isa na lang ni Action Olivera, hingagawon ko lang, pasensya gid. Action Bry included na sa road clearing ang dalanan sang Purok. O tanan-tanan ni, why na di bilin, no? Bodlay kung tigulang ka na magpasaway buyag-yag gid ngalan mo, huya man ka mo, salamat gid. Action Bry na. Morning Action Bry, sin Otto ang pangsuya sa aton program Sapman. Basi gusto ya mangayo sa imo Toto Bry taga ilang 500. Hindi siya sige text kay siya ano man? Hindi siya text nga wala pulos, hindi siya mahuya. Concern citizen lang. Agin papuhayan na to namo na. Okay na to nga isa ka adlaw lang to nga itik-itik sa iya. Action Hotline. Gina-welcome namon si Sir ganito nga mag-donate sang 500 ya kay i-donate naman sa iban. Action Hotline. Sige, salamat mga ka-action sa inyo sinipag pakigbahin sa Action Hotline. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Artay Hupon, ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo